Good morning once again, grade 6. Welcome sa continuation sa ating classes sa sininga simana. And last meeting, we discussed all about ratio. And this morning, we are going to learn another topic in relation with our topic last day, sa last video naton. Today, we are going to learn all about proportion. But before we start with our lesson proper class, may I first request everyone sa pagpiyong sang ilang mga mata so that we can have our solemn prayer. Heavenly Father, madamo gid nga salamat sa blessings sa imo ginhatag. Salamat gid kay wala mo kami ginpabayan kag we are still safe tungod nga bisan ara kami sa COVID-19 pandemic nga nagasuffer kag may mga bagyo nga gaabot, may linog, still safe kami gihapon kag bisan ano kalawig na sang quarantine, ara man kami gihapon sa amon nga stable nga mga ginapanghimo nga kung sa diin makakaon kami gihapon sang 3 times a day pero Lord God sobra pa dira that is why gapangayo kami sang pasalamatan nagapangayo man kami Lord God sang forgiveness sa sala nga amon nga nahimo kag sa amon pamahimo Lord God, and I hope Lord God mabalik na sa normal kag makakandak na kami face to face nga klase para mas makaintindi pagid ang mga bata agud mas ma-apply nila ang lessons nga ila natun-an hindi lamang sa ila nga pagtuon kundi sa ila man nga pagpangabuhi. In Jesus name we pray. Amen. Okay class, our Bible verse may ara kita gina verse nga Exodus chapter 20 verse 12, honor thy father and thy mother. Class, aton gid pagatandaan nga ang aton parents sila ina ang aton nga greatest blessings nga nabaton halin sa kay Jesus Christ. Sila ang rason kung nga ara kita subong nga may mga gadgets kita nga gina-enjoy subong. Ang ibang class nga mga bata nakita ninyo nga ginagutman, ginpabayaan sa ginikanan tungod ina sa class nga sa aton ginikanan amo na nga gina-enjoy naton ang hindi dapat naton kag hindi dapat naton maagyan ang mga kabudlayan nga na-experience ang aton nga mga parents. Kaya by pa class nga samtang buhi pang aton ginikanan ipabatyag tagid ang pagpalangga nga ginatawag kaya amo gina class ang isa sa rason kun nga nagapursigi kag nagasakripisyo aton ginikanan ang makita kita nga successful sa ulihi kag kabay pa class kung successful na sa ulihi hindi gid pagpabayan ang ginikanan. Enjoy danay ang imo nga pagka-successful together with your parents before ka mag-build sang family nga ginatawag. So I hope class nga ang inyo ginikanan inyo gid palanggaon kag hindi gid kamo magpaugtas sa inyo nga mga ginikanan. Okay class, welcome again sa aton topic entitled proportion. Okay class, once again ang aton nga topic is all about proportion. So aton na i-define what is proportion. Si proportion class is a statement wherein two ratios or fractions are equal. So sa aton dito ligad yung klase class, si ratio gina-separate naton kag naga-compare kita duha ka numbers. Sa proportion naman class, duha ka ratio or fraction are equal. Proportion compares a part to the whole. Buot silingon, pila ayhan ang parte or pila ang what do you call this one? How many parts sa isa ka whole? For example, class, sa pizza bala, may ara ka nakuha ka isa ka slice, so pila na lang dayon bilin. 2 in every 5, this is like a fraction. What proportion of this shape is red? Ari sa class may ara kita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. May 12 boxes kita class. Ang 12 boxes nga ina class, may ara kita 4 ka red box. Kag may 8 kita ka white boxes. So ang ginapamangkot class, what proportion of this shape is red? Pila ka bilog again ang red? Okay, 4. Pila ka bilog tanan box? 12. Therefore, 4 out of 12 or 4 and 1/2 ang aton nga proportion. Or pwede na siya class in the form nga amo ni or pwede siya sa in a fraction form like this. 4 out of 12. Red is 4 kabilog out of 12 boxes. 4 red boxes out of 12 boxes or 4 out of 12 or 4 over 12. What proportion of this shape is white? Isipon mo naman niya class kung pila ang white. Pila ang white class?
Okay, wait lang gid class kay aton. Okay, class pila ka bilog white? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May 8 kita ka white boxes. So, ibutang si 8, tapos isipon kung pila ka bilog tanan box gani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. May 12 boxes. Ang ginapamangkot lang class is proportion sang white. Therefore, may 8 kita ka white out of 12 boxes. So, either 8 over 12 or 8 over 12 in fraction form. One-fourth is equal to 2 over 8. Is read as 1 is to 4 as 2 is to 8. Magsiling kita class, 1 is to 4 since this is a ratio, 1 to 4 or 1 is to 4 as 2 is to 8 or 2 to 8. Equal na siya class. 2 is to 3 as 6 is to 9. Equal man na siya class. Kay gin lowest term lang ni siya class. Next, 4 is to 1 is equal to 8 is to 2. 1/4 is equal to 2 over 8 class. Lang tawon naton. 1 is the first term. Ari class, first term ni siya. 4 is the second term. Ang sa dalom class. 2 is the third term. And 8 is the fourth term. The first term and fourth terms, 1 and 8, are called extremes. Ang 1 kagang 8 class or ang 1, ang first term kagang fourth term naton, ginatawag nga extremes. The second term and the third term are the means. Second term which is 4 and the third term which is 2 are called the means. Ari sa class para makita naton. 1 kag si 8, this is the first term, this is the second term, this is the third term, this is the fourth term. Si 1 kag si 8 ginatawag nga extremes kay ara sila class sagwa, extreme. Buot silingon ara sa sagwa. Si 4 kag si 2 means ang tawag kay ara sila sa sulod. 1 and 8 are called extremes, 4 and 2 are called means. Multiplying the means in the extremes for each proportion. So may ara kita class kagina ang aton nga extremes 1 kag 8, ang aton nga means 4 and 2. Kung i-multiply ko no class si extremes kag si means, equal ang answer. Ang means naton 4 times 2 is equal to 8. Ang extremes naton 1 times 8 is equal to 8. Notice that the product of the means is always equal to the product of the extremes. Amo na siya klase proportion naton class. Once ang aton nga product sang means equal siya sa product sang aton extremes, in short, ang aton nga equation is true. Pero class kung ang means hindi equal sa extremes, therefore false ang aton nga equation. Kaya dapat class sa proportion nga ginatawag, equal ang aton nga means kag ang aton nga extremes. Examples, 3 over 5 is equal to 6 over 10 is true because first term times fourth term or the aton the extremes, 3 times 10 is 30, 5 times 6 which is aton means is also 30. 5 times 6 is 30, 3 times 10 is 30. In short class, correct ang aton nga proportion. Another, 8 is to 12 as 2 is to 3. True man siya class. Kaya ang aton nga 8 kag ang 3 nga extremes is equal to 24. Ang 12 kag ang 2 nga means is equal also to 24. Next, 2 is to 5 as 4 is to 15. False na siya class. Kasi extremes naton, 2 times 15 is equal to 30. Ang aton nga means nga 5 times 4 is equal to 20. So 30 is not equal to 20. That is why false. Another, 10 times 4 is equal to 40. 8 times 2 is equal to 16. So false man siya class kay hindi equal ang aton nga means kag aton extremes. Matrue lang na siya class kung ang means is equal to extremes. Kung ang product ni means equal siya sa product ni
extremes. So, hindi sila pwede. Another word problem, a laborer who works in a construction company computes his earnings before the month ends. What is the monthly income of the laborer who earns 8,000 in 2 weeks? Okay, expression natin in a proportion problem. Monthly income is equal to 8,000. 8,000 kuno class per 2 weeks ya lang na. Since sa isa ka bulan, may ara kita 4 weeks ang isa ka bulan naton. Ang sweldo ya kuno class sa duha lang ka semana ay 4 ka semana rather class sa isa ka bulan may 4 kita ka semana. So sa duha kuno ka semana class or sa 2 weeks iya sweldo 8,000. Since the product of the means is always equal to the product of the extremes. Ang pamangkoton dira class, pila ang iya nga monthly income. So pila iya monthly income sa 4 ka semana, kon sa duha ka semana gasweldo siya 8,000. So product of the extreme should be equal to product of the means. So amo na siya class, ang waya. Extreme times the extreme or n times 2 or 2 times n means 4 times 8,000. Dari siya class. So, mahimo siya 2 times n is equal to 2n. 4 times 8,000 is 32,000. So, i-equal siya naton. Ang himuon dira dayon naton class, cancel ang aton nga 2 kay gin-divide sa both sides by 2. Kung pila diri class ang number sa tupad ni n, amo man ang i-divide sa ila both sides para mabilin is n. Makuha naton kung pila ang value ni n. So 32,000 divided by 2. So may ara kita 16,000 pesos iya monthly. Kaya nga klaso, kung tulukon mo na lang class, sa duha ka semana 8,000. Dugangan mo lang class another 2 weeks para mag 4 weeks. Therefore 8,000 plus 8,000 is also equal to 16,000. O galing, ginpakita ta lang kung paano naton nakuha gamit ang proportion. Another, n over 4 is equal to 10 over 40 since the product of the means is always equal to the product of the extremes. N times 40, siya na aton nga extremes is equal to 4 times 10, siya ng aton nga means. N times 40 is 40n, 10 times 4 is 40. Since ang aton nga number sa tupad ni n is 40, then aton i-divide both sides by 40. Therefore, makancel ang aton nga 40 divided by 40, makancel na siya. N ang bilin, 40 divided by 40 is equal to 1. Si 1 class, dire siya, siya na di ang value ni 1. Ang value ni n is equal to 1. Another example, 5 kag si 36 class, siya na ang aton nga extremes, 12 times n sila na aton nga means. So 12 times n is 12n, 5 times 36 is 180. 12 ang number nga ara sa tupad ni n, that is why i-divide ta sila both sides by 12. So ang mabilin class, 180 divided by 12 is 15. So si 15 class, siya na di ang value ni n. Okay class, again, ang ginatawag na proportion, dapat the product of the means should be equal to the product of the extremes. Okay, very good. So I hope na intindihan sang tanan kung anong ginatawag nga proportion. God bless everyone. Kag ang inyong activity, may ara ka mo, solve for the unknown quantities in the given proportion of I can do this better sang page 117. So God bless everyone and see you sa next video next week.